Aton nga pagkaon no, isa sa aton man nga ma sudan no nga sa diin maging makapamayo man sa aton lawas ini ang utan no. Utan siya guys, nga laswa nga puso nga may lugbat sa luyot kag kamuti kahoy bala guys nga ginipis no para medyo maglapot-lapot siya no. Laswa na siya guys no. Tapos parisa naton sang aton nga paborito ang tahong guys, so, tahong no, tahong. Ayan siya, ibutan natin rin sa may suwa no guys no. So after sina, siyempre hindi gid mauli ang aton nga red alingatong guys no. Para sa guys so, red alingatong no. Para gid nga detoxify ang aton nga mga ginapangkaon nga mga paano nga mga kolesterol kag kung tanggal ang mga bakterya sa atong lawasan no. Nagparisan man naton sang sinabawan abing isda nga tulingan no para medyo balance man ang aton nga pagkaon. So guys, mahaw ta amon siya karon aton nga special nga ulam sa karon nga aga ang puso nga may saluyot nga may kamuti kahoy para medyo lapot-lapot no. Parisan naton sang alam na Pampagana.